So, maayong adlaw tiyoy kagtiyay. Ako gali si Tiyoy Van, kagang ang upod ko nga si Hi, Rosel! Hi! kag tagaan kamo namon sang mga horror stories or true horror stories nga nabalaan namon nga mga istorya diri sa Visayas. So, pasensya gid kung hindi pa gini namon gamay ang amon nga setup kay first time pa lang gini namon. So, pero himo namon niyang tanan para matagaan kamo sang nami nga istorya. So, gapati man kamo bala sa mga ginahambal sa mga katigulangan ta. Ang buot ko silingon, ang mga ginababala sa aton o ang ilang mga ginapatihan sang unang atsimpo. Ang storya namon nga himuon, parte ni sa akon nga amigo o tropa nga nayanggaw sa tion sang amon nga pagbakasyon sa bukid para magpatawhay o magpaliwaliwa. Natabo ini year 2011 pasang summer. So, mga tiyoy, antes na mo ni sugudan ang istorya, paki-like and subscribe and comment na lang sang inyong nga lugar kung taga-diin ka mo nga gapamati ni subong sang amon na istorya sa inyo. Kag pwede man kamo mag-share sang inyong mga storya, mabutang ko da email sa comment section. So, pa-hit ng subscribe ha. Istorya, ang babala ni Lolo Sito. Ang istorya naglibot sa isa ka barkada nga nagbakasyon sang bukid sang tuig 2011 nga naglaom sang pahulay kag kalinong. Pero ang ilang nga relax ginpuli sang kalbaryo sang nagpakita ang pamalatsyag nga ginbanta sang tigulang nga si Lolosito. Isa sa ila si Waki na yanggaw matapos makaon sa ginbaligya nga sudan sa lugar. So, third year high school kami sa mga tropa ko. Bali, 1 week na lang matapos na ang klase kay kapermahanay na lang kami clearance. Nagbala kami nga masaka sa bukid para mag-relax kag magbakasyon. Ang akon migo nga taguunta na lang sa pangalan nga Latoy, may-ari ni sila bukid, baliga istar yang lulo niya sa bukid na na-locate gali sa Silay City, Negros Occidental, pero hindi ko na lang pagpangalanan kung diin dampi dito. Respeto na lang sa mga tao nga ara sa ila. Uy, liwa-liwa tabla sa sini nga samero. Daw namin nagidligo sa suba o di gani makadto sa mga bugnaw bla nga lugar. Kasi may dabalaan ka buda, bakasyon ta. Samon mig, sa ila ni Lolo Balay, kaso bukid ni siya. Nan, bukid, mas mayo. Kasi may mga paliliguan man to, mga suba. Oo, may ara dito. Dito ko daan sa una gatiner kung mag-summer sang elementary pa ko. Kaso jutay na to mga panimalay, kag layuanay pa. Wala to bala mayo signal para mag-text kasi mo yab. Duido ka nga daan kung hindi ka text si mo yab. Kaguduido man. Maupod sa saton, mabakasyon man sa mong. Siya gani nagagad sa akon. Kagiya pa kaysa nga duwa kapid, maupod mo na o. Di sige, mas maayo man na kung damo ta para sadya. Kag dali lang blatol. Antes na magkadto, dalagi ka muloy kay basi matuyawan ta to blaw. Budlay na. Anong tang luy, Yut, gapati ka ba na sa mga tuyaw-tuyaw ya? Tu bata ka? Pati halang ko bala. Wala man may madula kung patihon nyo ko. Si Lolo na lang na ma-explikar kay budlay ka dahil niya pa patihon. Gagi, sige Para wala ka na duro, mo madala kami luy Yung kadlawan ko na lang sila toy saya ginambal. Ako biyang klase nga tao nga wala gid gapati sa mga amo-amo na labi na gid sa mga aswang-aswang. Pagabot sang oras nga malinakat ng tanan, ang meet up place gali namon sa may terminal na lang kasi bro. Sa mga wala gali kabalo, ang si bro, amo ni sang gamay nga version sang series ha. Yan, kadugay man to kay Latoy man. 30 minutes na manuglakat ng si bro. Wala pa sa gyapon niya. Kanami, giduklon. Wala gani ga reply sa text ko ho. Pro basi pa kadto naman sa kay kagina pa man to sa nag-text. Ulat-ulat lang ta. Si Matit gali, girlfriend ko ni siya.
So after to, mga 5 minutes nag-abot magid sila toy, kag nakibot kami sa pagkadamo-damo plastic nga dalaya. Di puga. Ano na toy? Malayas ka? Grabe nga bagag plastic dala mo ba? Siyempre, mga pasalubong ni kay Lulo. Ang iban, sila pama, kag papa mo nagpadala oh. Wala man ko nag-squick, tarang nga grabe ang bilit-biton ko. Tawad bla oh, damo. Yogs. Ta, saka na. Naguna tong pakaisa ni Mateto kagamang kape do. Dito to sa likod kay gin pa-reserve ko na to. Sang gabiyahe na kami pakadto sa lugar nila. Nalingaw gid ko sa mga view dito sa lugar kay nami gid ya ka view. Especially kung ara ka na gito sa babaw, makita mo gid ya ang kanamion sang dalom kung ara ka sa babaw bukid. So si Matet may dala siya nga cellphone. Kung may ara ka dan cellphone sa una, ano mo gid ya, mahambal mo gid ya nga manggaradon ka na kapin nagid kung ang cellphone mo nga di keypad may camera. So, pagkatapos namon mag-picture-picture, after 2 hours, nagabot magid kami sa lugar nila, Latoy. Oh, ari na ta. Panawag na mo da. Pero may ara pa ta jutay nga lalakton ha. Pakadto sa balay namon mga 15 minutes walk man lang ni guys ha. Mayo gani, gasakit man ang bulik o sagay pungko sa Sibro, mga 2 hours man kapin ang biyahe ba? Prisko-prisko kahangin dito iba. Kung kabalo lang kung ari di lulo mo, sang una pa ko tani ng hagad si mo kadto di. Subong ka man lang bi ka plano sa nga mo amon ni ti. Timing man nga mabakasyon ko di. Dalian nyo na da, lakat-lakat na tapad to sa amon. Toy, daw ka kahuyan na yung inyo lugar raw. Bukid nga bukid gid, perti katawhay. Daw ga kay imagine ko blang mga sinanguna nga istorya ni Lula sakon nga mga amo ni nga lugar, dabo di ko no mga aswang-aswang. Nga mo amo ginyo, damdamo po no. May aswang da eh. Kung maghambal ko bi nga may ara, mapati ka man. Sa paghambal to nila Toy, nagtindog gulpi ang akon balahibo. Pero wala ko na langin pahalata nga daw nakulbaan ko. Gisulog-sulog ko na lang sila kay nabatyagan ko man nga ang akon nga uyab, naghipos ang ginhambal nila Toy nga may aswang kuno sa ila. Do sa gagi ka Toy. Hindi ko magpati nga puro aswang-aswang ang mga amo na diya. Lagi ko na igapati ya. Hindi ta ka mo pagpiliton kung hindi ka mo magpati. Basta, ang hambal ko lang ya, dala ka mo permiloy kay para layo ta sa disgrasya. Mga mo ni nga lugar daan ya, mapati mga mo sa hindi, pero may mga bagay niya nga hindi ta makita. Oo na Toy. Muna balay nyo sonhan no? Muna na. Balay na na ninyo, Toy. Nakapuin ako sagay lakat-lakat. Oo, balay na namon, tit. Dalion ta na. Dalian nyo na da. To mga ano kamo da kadugay-dugay sinyo. Pagabot namon sa balay nila Latoy, nagmayong hapon kami danay siya nga lulo nga abala sa paglaga sa mga dahon-dahon. Wala kami kabalo para sa diin ng mga dahon-dahon nga ginalaga iya, pero do kahamot gid sang iya nga ginobra. Lo, mayong hapon. Ari na kami di. Din ka lo. Ngayong hapon lo, ako gali si yan, classmate ni Latoy, kag ang aryo, si Matit, miga ko. Ang ara naman sa likod mga tropa na namon, kag ang isa, pakaisa na ni Matit. Mabakasyon lang kami dilo mayong hapon liwat. Mga balanyos ni kagang iban, herbal ni nga para sa anong ginaobra ko. So, pasensyahin nyo gito kung nga kon nga balay baho mga dahon-dahon. So, sulod ko mo din na ito. Dalayo din mga gamit nyo. Ibutan to sa babaw nga kwarto ang inyo gamit ho. Ang isa nga kwarto iya na nila Toy. Ang isa naman bakante na tiluan nyo lang na
Paghambal to ni Lolo, agad man kami nagiho kag nagpasulod sa mga butang namon sa kwarto. Bali 3 ka kwarto ang ara sa balay nila. Hindi man gid ako ang balay nila pero mahambal mo gid nga saktuhan lang. Kay lapad man ang bangko nga ara sa ila nga sala, bali kawayan ni siya nga pang-uma style gid ya nga makapungko ang damo. So, ginpapungko ko na lang si Matit dito kag ang mga gamit, ginpasulod namon sa kwarto. Kag nagsunod ko kay Latoy pakadto sa iya nga lolo. Lo, gay mo kadi gali mga bulong-bulong nga herbal? Oo, may game mo man na ang mga balanyos na vlog. Game mo na sa kaginabaligya na to sa Banwa. Antes ko lo magpuli, lo mabakal ko da balanyos kay atago kay mama, kay tagabot ya dan sobra ya, ga sakit lawas ya. Abi ablado construction ng iya nga ubraw. Ay kalabot naman gali si Imon to na. Miguay ka maguro siya apo ko Hoy Latoy, pagpamahaw na ka mo da kay may pagkaon da sa lamisa. Ay hagad na tupod nyo. Sige lo, hambalon ko lang sila. Sa gintawag nila to yung upod namon para mamahaw, ako yung nagpabilin sa iya nga lulo kay nalingaw gid ko sang ginabuhat ya sa dako-dako nga lulutuan. Kanami daan sang baho kay mahambal mo gid nga dahon. Kag nadumduman ko ang hambal nila toy nga sa diri ko nga lugar may mga aswang so ginpamangkot ko ang lulo ya kung tuod ni. Lo, pwede ko ka pamangkot? Tuod di nga may aswang di ko no. To abno ni biyang apo nyo nga sila toy, hambal ya gina may aswang di ko no sinyo. Hay, wala man ko may mahimo kung wala ka mong gapatay sa akon to. Pero apo, tuod nga may aswang diri. Sang una, ginpangalanan ni siya namon Amo Monggo. Ang Amo Monggo to, pareho sila ni siya sa tao kung katason. Pero ang tsura ya ini, pareho gid siya amo. Tuod lo? Nakita mo gid saya personal or ginsugid lang simo? Tuod ni siya to, sa kadyuta isang tao di sa amon nga lugar. Amo na guro nga gintuyo kami siyang amo ng aswang kay kung magbiktima di siya, wala may makakita sa iya. Kaya kung mayara man, jutay lang. Di kung isugid namon, sino man abi mapati sa amon nga may aswang di. Sa paghambal to ni Lolo, may dumay nagsulod nga kakulba sa akon nga lawas. Gulpi lang nagpanindog ang akon nga balahibo. So, dito, doon nagsugod ko pamangkot sa kaugalingon ko kung tuod magid ba lang aswang o hindi. Tilo, subong may mga amo pa na ding aswang. Basi dugay naman to guro. Mga pila na naguro kadikadang naglabay. May ari na di siyang una nga lalaki nga nakapuno siyang amo tong aswang. Matapos niya mapilasan, wala na nagpakita ang aswang, pero namudamo na tuminabiktima nga hindi taga-dere. Kalabanan siyang una nga nabiktima niya, mga kasaka man di sa bukid para magbakasyon kag magpaliwaliwa. Pero dugay naman nga wala kami na balita nga may napilasan man kag napatay tungod sa aswang di Sige lo, kasi wala naman guro dugay naman Pero hindi ka mo magkumpiyansa to kung may tao gani nga magstorya sa inyo. Hindi nyo kilala, hambalo nyo gidayon nga aswang, purya aswang o purya usog Dalagi ka mo permeloy para layo ka mo sa disgrasya kung maglagaw mong gikamote. Sige lo, tandaan ko na. Kag hambalon ko man na sila kay para iwas man disgrasya tuod. Parehos ang ginhambal ko hagina. Ako ang tao nga wala gid kapati sa mga tuyaw-tuyaw, kag aswang. Pero sang tuong ginstorya na ni Lolo sa akon, may hara parte sa akon nga gusto ko na magpati sa iya ginhambal. Yan, mauna ta. Busan ka pa di karon nila saging. Ay oo, hoy kapid, di na napagubusa, binili niyo ko. Na, ay kagina ka pa ginatawag, pabungol ka lang. Di basensya lang, kita nalinga ako di kay Lolo storyaw. Sang natapos na kami pamahaw, mga 4:30 naman to sang hapon, nagplano kami nga maupod kay Latoy bakal sudan sa dalom sang bukid.
Hindi magid siya mga layo, mga 10 to 15 minutes walk lang siya pero sa dalom padampi ang tindahan kay wala gid baligyaan or gamay nga tindahan diri ayon sila. May baligya di baboy sinyo, Toy? Oo, may ara man, pero tani may bilin pa kay hapon naman eh. Di ara paguro Ako lang maluto kay adubuhon ko ni. Nan, siya paluto atoy kay nami na sa mag-adobo. Oo dali ta, basi wala na to bilin. Nagbakal na kami sang sudan, mayo lang gani may ara pa baboy nga nabilin sa tindahan. Nagbakal kami mga 2 ka kilo para kaigo sa tanan. Sang nakabalik na kami sa balay, dali-dali man lang luto si Matit sang sudan kay hambal nila toy temprano pag idya kuno ang panyapon kung ari ka di sa bukid. Tet, ikaw na ton maluto. Ara lang na dang kalan sa likod balay, sa dapog. Ikaw na da bala, ara man lang da sa bintana ang mga panakot ha. Sige, Toy, ako lang ni maluto, pero kamo di pabagas ang kalayo. Ako na lang na madabok, prekura na lang ng imo nga lulutoon. Sige, para ka panyapon at kag pahuway. Diri dan sa bukid ya, temprano ginadiya magkaon ka magtulog temprano. Dili toy, kasawa ba? Kabalo ka nagijabla sa ako, nalauna kuya gatulog. Pero sige luto ta kag paway temprano. Sang nanyapon na kami, nakamuno ang lolo ni Latoy kung nga anamit gikunong sudan. Kami nga daan, kung magbakasyon kami, gadalagid kami mga panakot in case nga may kadtuan kami, may outing or camping kami nga himuon. Naanad sila galaya diri nga wala magic sarap nga ginagamit kung magluto. Hapaw ka na, may igali magluto si Inday Matit, no? Kahumo. Amo ginayang specialty yalo, nami na siya pa lutoon adobo. Mayo lang kay may ara sinyo kabalo magluto. Si lolo dahil niya hindi na niya kaluto ya. Maluto lang siguro mga tinanok na lang itlog. Kag ako ya hindi nyo gid ko masaligan magluto. Kabalo na kami na toy nga wala ka salig, wala ka talent sa pagluto, nugay ka na da. Pagkahambal ko na, ang akon mga upod, nagsikadlaw man kay kabalo sila nga sila toy, hindi gid kabalo magluto. Nadumduman pa namon nga ang uliya nga ginluto, pertigid kaparat sang sabaw. Sang natapos na kami kaon, nagpatunaw-tunaw lang kami kadali kag nanigarilyo sa sagwa balay kag nagpahangin. Mga alas 7 pa lang tuguro naghagad na ang lolo niya nga mapahuway kay hindi na kuno magtambay sagwa. Ginsunod naman namon to kay mahuya man kami nga magrason nga temprano pa ni para magpahuway. Mga alas 10 na tuguro, hindi kami gyapon katulog kay may nabatian kami nga tahol ka ido. Nasundan pa rin mga lulong nga ginatawag. Ang akon nga mga upod, nagwa sila kwarto kag si Matit nagmuno man nga kung ako no perti kalawig sang taghol kag alulong sa mga ido sagwa. Ang iban, nagambal man nga ba si may tao ko no. Nakibot kami nga gulpi nagwa si lolo sa iya kwarto kag naghambal. Balik na ka mo sa pagtulog mga apo. Hindi ninyo na pagsapakang mga kalatabo sa gwa. Amo ginaiya kung ari ka sa bukid. Kakulbaan, Avilo, wala ko nag-expect nga damo din mga ido gali sinyo. Kay daw, dutay mo lang yung nakita ko pagkadto kami di. Tulog na lang tabalig guys. Wala naman na dugay-dugay Hindi ka mo magpakulba kag hindi nyo ginapagsabaka kay normal na sa bukid. Tatit, tulog ta balik. Pabayin na lang dari man ko di. Hindi na da sagay pa kulba kay ara man na sagwa. Diri lang ta sulod kay kabalo ko nga safe na tadiya. Normal man ako no. Sang nagbalik na kami sa kanyang kwarto, mga wala lang dugay, naguntat man ang gahod ka mga ido sagwa. Kag nakabatsyag naman kami sang tuyo. Pagkabugtaw ko sa ngaga, may ara mga tao sagwa nga namangkot ko may nakita kami kuno nga tao nga naglabay diri. Kami ara sila na tiruhan kuno nga diri naglabay or nagkadto sa amon na yun. Wala man kami may nabatsyagan nga may nagdalagan kagabi, pero sang nagkadto ko kung sa diin sila gastorya, may nakita ko nga dugo sa dalan pakadto sa mga kakahuyan.
Wala ka mo di may nakita nga naglabay gabi? Bali, may nga gagali ah. Hindi ko abi sigurado kung ano to. Basta tao to siya. Ang postura ya do tao gid sa layo. Gintiro sa namon kay may patay to nga kanding kagabi nga nasa puwan. Sang wala pa sa namon na tiruhan niya may nakita na kami nga daan nga dugo siya nga bayo. Balak ya pa kami tani harason amot nga ginpalukpan sa namon pero kabyas lang sa kilid. Wala man kami may nabatyagan nga naglabay di gabi ito. Daw duda ko sa balita mo daw. Kung tao na, hindi niya mahimo nila nga mamatay sang kanding kung kay sino-sino lang. Kilala ko na din mga tao nga taga direya, hindi na niya nila mahimo. Amo na gani ang akon ginapinsar yoy. Hindi ko gid na hindi gito ya normal nga tao. Mas maayo pa nga mangayo na lang tabulig sa banwa para makalibot-libot di sa inyo nga lugar kung gabi. Ay Diyos ko, hindi man tani no? Kung nagbalik man gid ang aswang sa aton, mas mayo gid nga temprano pa lang mag-ihon na ta para wala na may madisgrasya di nga iban. Ay, sigit yoy. Mabinuligay na lang ta. Basta kamo, hindi gid kamo di magwa kung gabi ha. Bantay-bantay gid kamo kag importante halong gid. Matapos ang istoryahan ay nga to, nagdesisyon ang tanan nga masulod sa balay para mamahaw. Naghambal si Lolo nga malakat sa danay kay madulong sa sangginhimo yang nga herbal kag balanyos sa banwa. Naghambal man kami ni Matit nga maupod para kabakal man kami sa ngamon kinanlanon diri sa balay. Lo, maupod kami bi, kay mabakal man kami to sa ngamon nga kinanglanon di. Yan, mabakal tagoro dong damo nga asin ay. Ambal nila daan, may aswang di. Duam na katit. Anon mo nga sen? Matiyag mo sa swang sudan? Epektibo na iyan, pangontra ng asin sa suwang. Hindi man na sila toon mapatay, pero malagyo na sila. Kita mo na kung magdikit ng asin sila panet, gakasunog na. Bawang asin epektibo na pagtabog siyang aswang mga apo. Pero bakdan ta kamo siyang pangontra sa banwa kay may mas epektibo na nga pangontra sa ila. May kilala ko to nga gabaligya siyang mga bracelet nga pulsiras man kung tawgon siya ton nga pangontra gid sa aswang. Sige lo, mabakal na lang ta to. Sang ara na kami sa banwa, ginbayran na sang nagkuha sang herbal si Lolo. Kami naman nagkadto kami sang gatinda sa mga pulsiras na ginahambal nila nga proteksyon kuno para sa mga aswang. Pagkatapos namon magbakal sa mga kinanglan, nagbalik na kami sa ila nga balay. Hoy kaped, ari ninyo, ginbak pa bakalo, ari ho? Nagbakal ka mo sudan, panyaga? O toy, luto na lang ni galing in bakal namon. Araw dinuguan kag linaga. Baboy dayon, nagpaaman pa na ang tindera sang sabaw. Mayo sampat na sudan ba? May sabaw. Sang natapos na kami panyaga, nagdesisyon kami nga maligo sa suba kay may ara suba sa ila nga hindi man gitamaan kalayo pero bulay-budlay siya kadtuan kay siot katamang alagyan. Toy, daibla, may suba da eh. Ligo ta. Uy, draso na no? Sa araw kakahoyan na blaw, kita mo na nga may alagyan da nga. Di mo na mayo makita kung sa layo mo kay siot ginasa pero may suba na da. Nga maligo ka mo aw? Uta ni ligo tay, tinit daan, di ba? Mo maniging kadto ta, maligo-ligo may suba day. Gani, ligo ta, gapangagad ng daan ng duwa ka kaped o. Sang nagkadto na kami sa suba, una nami pa ngamon paligo. Pero pagkadugay-dugay, ang isa sa kapid nagreklamo nga sakit ko nung iya ngat yan. Nga daw hindi gid bla magwantang kasakit. Nag-joke pa ko gani sila kay hambal ko kung mamuson ka, dara na lang sa kilid kay wala man may makakita. Pero sang nakita ko ang tsura sang utod sang kapid, dumahibi na gid siya sang kasakit nga amo to nag-alarma ko.
Wak, ngano ka? Di pugix, nga palang lapsi ikaw. Ano na saman? Nantawa bibulsay ako may dala sa ngaloy ah. Oo, danay lang. Be, tala di biwak. Di puga, wala sa dalaloy atoy. Mapuli taguro danay ay kay tulay na ginang ginabatsyag yun. Tawablaw to hindi na sa agiyo. Oo, balik ta danay kay Lolo basi makabulig sa kay Waki. Alalayin ninyo na lang sa pagbalik. Sang nagbalik na kami sa balay nila Latoy, layo pa lang nakita na kami sang lolo niya nga gakarga sa ngamon nga upod. Naminsa rin ni kung anong natabo, namangkot pa ni Samon kung diin kami halin kag diin kami naligo. Na ano na sa to? Diyos ko. Ginoo nga palang puti na tsura yahaw. Natuyawan na sa guro lo. Wala sa daan kadalaloy ah. Mo ginangsaling ko sa inyo nga katig-agay siyang inyo lo. Hambal ko kung maklagaw ka mo di gani sa amon, dalagid ka mo loy apirmi. Lantawa ho kay gasalalakit na tiyan sa gupod nyo. Lo, lantawa sabi kay kagina pa ning reklamo ya sakit na tiyan niya. Halin pa to kagina sang naligo kami okay pa sa pero dugay-dugay lang nakibot kami ngara lang sa sakilid galuluhod sang sakit. Abe, dala di siya. Butan ko siya sa may pulungkuan nga laba ako. Pagdaan nyo siya. Kay makuala ko di siyang bulong. Alsahan nyo ang bayo ya kay banyusan ko siya. Kag, toy, apo, kuha tuloy sa likod kag butang sa iya short, dali Sang nabadyusan na ni Lolo, wala lang dugay, nag-okay ang tsura ni Waki. Gamay na lang kuno ang sakit sang iya nga tiyan. Sa amo to nga tsimpo, dito na gid ko nagpati nga ang tuyaw-tuyaw tuod gid ya. Pero ang aswang duwa-duwa pa. Pagkagabi, matapos kami manyapon, nakita namon si Waki nga okay pa man ang iya nga tsura, pero daw hindi mo na siya mastorya tarong. Daw gakaurungan na lang sa balang may ginapinsar nga dalom-dalom. Toy, lantawab lamigo mo, do dako-dako gid nga ang problema, di mo masturya. Pabayin na lang sa danay mig. Basi nasyak pa na sa nakulbaan sang natabo sa iya kagina. Guroy, ti, paway ta, kay buwas kung magmayo na matsyag ya, maligo ta tuliwat Gang, wala pa sa dudlaw. Sige ako nga plano nyo. Nagsinulod na mami sa kwarto para magpahuway. Kag nakabatsyag naman ko to sang kapoy kay naligo man kami sa suba. Sa mga alauna, alas 2 ng kaagahon, may nakabati kami nga singgit, uton ni Waki sagwa. Dali-dali man kami bangon kagwa sa kwarto para mabalaan kung ano to ng tabo. Ano? Di masabi makadto nga magwa si Waki yaw. Alas 2 pa lang sang aga. Malagwa sa? Di ba to baday mga muda tulog? Hindi na dasagi pangakig yan. Kay wala man na Japon may makuha nga nami. Mas maayo lang, pagitao na lang naton si Waki sagwa kay wala man siguro kapalayo. Dalaan nyo nito oh. Ano na lo? Higot? Puntot pagi nito. Amo ni siyang ginagamit namon siyang una siyang tsimpo namon para sa mga aswang. Sige lo, salamat. Dalo ni namon, dako gini nga bulig. Ari ano, imo binangon para may armas ka man dakit paano? Sang naglakat na kami nila Toy para pangitaon si Waki, nagsulod kami sa mga kapunuan kay do may nakita kami nga landong ni Waki sa punta. Tapos, ang gamat-amat na kami giho pakadto sa landong, may nabatian kami nga mga kalaskas nga kadasigid sang giho. Yan, kabatsyag ka to? Oo, Toy, nanindog gani blibo ko. Uga. Dududa ako dito yaw. Wala sang sapat nga makagiyo sang amuto kadasig ya. Sa dapyap lang guro nga nabatyagan ko sa hangin. Mambal mo gin nga dako-dako tong nga sapat. Tama-tama talakat. Pero preparar ka gida. Alerto ka da. Kaya ko mandisapya ko.
Sang gamat-amat na kami nila Toy lakat, may nakita kami nga bulto sa punta. Daw bulto ni sa sang tao nga galuhod. Pero nakulbaan pa kami magpalapit kay hindi kami sigurado kung ano to. Toy, ano na tuyo? Hindi ko sa mayo makita kay kadulom. Base sa posturo ya daw tao na nga galuhod. Mata-mata. Pero ininay lang nga ba si batyagan niya tablaw, delikado kung ano magina. Sang gamat-amat na kami lakat, lapit na lang kami nga nakita namon si Waki nga galuhod kagasuka sang perti kabaho kaglapuyot nga laway. Lintiks. Toy, si Waki man ako. Ano na nasuka yaman? Bobao, ya. Normal pa na. Duda ko di gani yan. Wak! Kaya mo pa maglakat? Yan. Buhaton ta na lang siguro ay kay daw hindi gid mayo minabatyagan ko. Tumigatulok di saton. Gani ako man, batyagan ko man. Tadali ah. Sang nagpuli na kami sa ila nga balay, bugtaw pagali si Lolo Sito. Amo na nakita iya kami nga ginapasan si Waki samtang galalain sang sakit sang tiyan. Na ano na siya to? Daw hindi mayong sitwasyon niya, oh. Nakitaan sa namon lo. Dito sa kapunuan o galuluhod sang suka. Lo, tanawa sabi daw kalain gid sang bao kalaway kag lapuyot. Tiluan ta sa danay kay ang babaya ga basa-basa gid sang lawayo. Tet, kwato danay ang trapo kag tilo. Oo, danay lang. Paigdan ninyo da sa danay. May katuan ko karon sa aga. Pagwagit sang adlaw, malakat na ko. Base sa nakita ko sa inyo nga upod, hindi kinimayo nga sintomas. Kung wala ni sa natuyawan, base nayanggaw ni sa. Paano ni sayang gawon lo? Kay tanan nga ginkaon niya, ginkaon taman. Yan, basi kita man mamo na. Diyos ko, ako lulbaan. Nugay bla paminsar sa nga muna tit. Sa amo ni nga sitwasyon, dapat alerto ta kag buligay gid. Sige lo, updan ta ka buwas lakat. Pro kamo yan, bantayan nyo di sa. Sang aga, naglakat na sila Latoy para tawgon ang kilala sang iya nga lolo nga Sorwano. Para sa mga wala gali kabalo, ang Sorwano, abularyo ning sa Tagalog. Mga alas 11 sang aga, nagbalik sa balay si lolo kag ang migoy nga Sorwano para lantawon kung anong sitwasyon ni Waki. Na ano ni sa to? Sorwano ka kalinong? Diba ikaw tuligad nga adlaw na mangkot samon kung may naglabay di samon? Oo, surwano ko to. Samtang kaya ko pa mambulong kag mangontra aswang, himuon lugid ya para sa akon man yung obligasyon. Astig si mo, nung ba? Dali na to, lantawan na bi kung naano ni siya. Sa hinala ko daw na do hindi gini siya tuyaw. Kay dapat kong tuyaw ni, madula na ni diba kay ginpapalunan ko man sila luya. Base sa nakita ko nung kag na obserbahan sa iya, yang gaw gini. Grabe lawayo kag hindi nasas mastorya. Tanungin kaon niyo nga nag-amo ginisa. Ang ginbakal man lang namon nung sa pagkadto namon de, ang amon lang ginkaon baboy sa una nga adlaw tapos luto didto sa banwa, sabaw kag dinuguan. May gimbakal pagay kuya nga bupes to. Nakita ko to sa gingubo siya. Paborito. Ya ko no. Wala na lang ko nagangali kay para man to saton. Na siya lang to nagkaon sang bupes. Oo nang. Ubo siyat na tanan. Sakon huna-huna ha, amo gituguro ang ginhalinan. Nag-inom ni sa tubig or nakakaon? Wala gid no. Biskan inom tubig. Wala. Palayo ka muna tanan, kay may himuon ko. Pero kinanglan ta sa gapuson para sigurado ta nga hindi ta masakit ang iya kamot kang hindi ta masakit. Kapuso nung nga.
Basta, patihan nyo lang ko bala. Sige, makwala ko tila para hindi mayo masakitan ng iya nga kamot. Dere ka mo anay mga apo ho, palayo kang muda. Yan, Loy, alalayin na siya. Sang nagsugod na ang albularyo bulong samon nga upod, nakibot kami kung nga agin pilasan niyang iya nga kamot kagin lapit ang kamot niya nga gadugo sa tsura ni Waki. Sang nakasimot si Waki sang kamot niya nga may dugo, gulpi lang ni nagwaras kag naghublag nga gusto niya makabuya sa gapos. Inchak to ginang akon gina pinsar. Kung ginpagabihan ta pagid ne, malala gid niyang sitwasyon kag basi pati kamo madisgrasya. Ano to? Ti, mabulong pa ni siya? Himuon tang tanan para magbalik sa mayo si Toto. Pero kinanglan ko ang inyo nga bulig. Sa akon nga estimar sa iya nga sitwasyon, kung mapalabot pag inigabi, basi madayon na naging sa pagkaswang. Sa subong, paimlon ko ni siya sa akon nga dala nga bulong. Luyan ni sa nga may asin, naging basbasan sa mga gabay ko. Kung imnon niya ni, pila lang ka minuto masuka na ni sa sang iya nga higko ang gingkaon. Paliyog ko yan, Toy. Kapti nyo sa, bantayin nga hindi kamo niya pag kagton kay basi may infeksyon kamo. Sangin kaptan na namon si Waki, nakibot kami nga pertiin ni kapersado. Sangin pa inom na sa sang sorwano sang iya nga bulong, gulpi lang si Waki nagluhod kag nagsululuka na naman. Sang kadugay yon sang iya nga pagsululuka, may nakita kami nga kuko sa iya nga suka, kag daw may bilog nga bato nga nagwa. Gamay lang to pero perti kabaho. Isuka na tanan to, kinanglan mo na mapagwa. Higko na nga kaon mo, kagang bato na hindi nyo na magpalapiti kay perti na kadelikado. Ano ni Mayo sa iya, Noy man? Paano ta makabalo kung sino naghimo sini sa iya? Hindi ka magkabalakat yoy, kabalo ko nga ang aswang, ari lang na di saton. Kung ang iyang biktima hindi madayunan pagkaaswang karon, kabalugid ko nga ginabatayan niya na ni Subong. Ang mayo tangay muon, pagkatapos karon panyapon, bantayan ta si Waki. Kaya nga suwang, balikan niya gini kung ano ng sitwasyon kaglantawon. Hindi ta magpasugot nga ang aswang makakilala na. Hindi na sa magpasugot kung may makikilala sa iya. Patyon niya nang nakakilala sa iya, labi na gid ikaw day, nga kung diin ka man gito nagbakal sang bupis. Pagkabati ko sang hambal ni Manong, gulpil lang ko nakabatsyag sang kulba kay pati ang ako nobya nabutang sa pinakadelikado nga sitwasyon. Nga ako, pat yun ako. Hindi tita, hindi na matabo si mo. Antes kaniya makaptan, malabay na sa danay sakon. Yan, gusto ko na magpuli, nakulbaan ako. Hindi ka magpakulba, tit. Bis ka na no matabo, protektahan ta ka. Hindi ko gusto nga may matabo di simong malain, labi na gin nga ako di upod mo. Sinong gusto magupod sa akon bantay sa gwa? Kinanglan ta bantayan si Waki. Kung magmayo magin ang pambatsyag ni karon sa gabi, kinanglanon yun ni magpuli buwas para wala na may matabo sinyo nga malain. Pero karon nga gabi, kinanglan tagid sa dakpo ng aswang nga mumunggo para hindi na ni sa kapaminsala sa dason. Pero wisyo gini ni sa lugar namon. Dugay ko na ni sa ginapangita pero hindi ugid sa makilalaan. Amo ni ang rason kung nga akin ang lanta magbantay karon sa gabi. Kay kung may makabalo ni sa nga ang iya nga biktima nabulong kag wala na dayon ang pagkaaswang. Patyo niya ni si Inday Matit. Kay si Inday Matit yung nakakilala siya. Tet, kung malabutan ka aga, pwede mo kumupdan dito sa Banua. Antes ka magpuli bala para itudlo kung diin ka nagbakal sudan nga bupis. Oo naman pwede, pero nakulbaan ako to magkadtuliwat. Hindi ka magpakulba, tit, kay updan ta ka. So subong, bantayan ta ang pamatsyag ni Waki kag magpreparar para karon. Panyapon gid kamo damo para may kusog ta magtubang sa aswang. Nung,
Para gali karon sa pagbantay bala. Kami tatlo ni Latoy kag ang utod na ni Waki mo pod simo. Kag si Lolo kag si Matet dari na lang ni upod kay Waki sa balay para magbantay. Yan, paano kung madisgrasya ka? Nakulbaan ko kung ano matabo si mo. Tet, tandaan mo gid. Tanan himuon ko para simo. Hindi tagi ka pagpabayaan. Kung ano man ginang matabo karon sa akon, paminsaron mo gid nga hindi ni mo sala. Pero himuon ko ang tanan para hindi mapatay sa ngaswang. Kung magpakita man gid sa. Pero gusto kong mapuli man ta kag makabuhi ko de. Gusto ko pakilala mo kay papa mo ha. Abno ka, amo pala ginapinsar mo. Nakulbaan ako, pero sige. Yan, basta halong ka, katsindi ka. Oo tet, para simo maalong ko. Lintics. Lintics mo nga kabuhi man. Nakulbaan ka na gani, masuya ka pa sa iban. Ay, sana all may uyab. Pangita ba na wala nobya to? Daw kabatyagan ko na nga agi ka. Ulo, pati ikaw. Bahala ka mo da, dara na lang ka mo da. Rekora na lang ko pala niya po nun. Talaka sinyo. Nagkinadlaw ang tanan sa ginhambal ni Latoy. Biskan ka delikado na sang kagkakululbaan sang amon nga atubangon, pero nakakadlaw pa kami. Sa oras naman sang alas 6 sang gabi, manugpan niya po na kami, kag ang sorwano wala naman kapuli sa ilang nga balay kay nakadala naman ni sang kinanglanon niya nga gamit. Dalaan nyo diyang inyo nga gamiton nga armas kay pangamuyuan ko para epektibo. May extra ko di nga buntot pagi, usara nyo na lang. Ako na lang na magamit kabuntot pagi nung. May buntot pagi man di si Lolo, pero ang binangon, paggamiton ta na lang ni Soto na ni Wakio. Oo, mo na lang naiya para may gamiton sa. Dalaan nyo din pagkatapos panyapo na para mabindisyonan ko. Sang natapos na kami panyapon, nagpahuway-huway kami kadali kag nagstorya sang amon nga plano. Kagin pa bindisyonan ni Manong ang amon nga armas nga gamiton para sa aswang. Kung ang aswang gani magpakita karon, hindi gid ka mo magpakita nga nakulbaan ka mo ha. Tandaan nyo gid, kabatsyag ang aswang nga kung ang ginabatsyag nyo, na-feel nyo nga nakulbaan ka mo, mabatsyag na nila. Pero kung makita sa aswang nga isog ka mo, hindi ini magpadalos-dalos nga pag-atake sa inyo kay kabalo sila nga isog ka mo. Kinanglan tagin maging maisog sa amo nga sitwasyon kay hindi ka mo. Oo nung katsindi ko. Kagtit, diri lang mo susulod ha, updi nyo di si Lulog si Waki. Oo yan, basta halonggig ka mo ha. Kami na di bahala. Yan, focus na lang kamo da sagwa kay mas delikado da. Pangamuyuan ta kamo. Hindi na di kasulod ang aswang kung may silhig nga patindog. Trao siya pertahan ipatindog na namon suli ang silhig. Patindog? Nas nakasuli? Ha? Epektibo na to. Kung nga silhig paypay mo, patindugon mo na nga suli sa pertahan ho. Hindi na sila kasulod ang aswang. Ah, gakabatian ko man na pero tuod na gali. Sang nakastoryan na kami sang dapat obrahon, alas 8 pa lang sang gabi, nagplastar na kami para magbantay sa sagwa. Pareho gid ko sa edad ninyo sang una nga nakakita ko aswang. Una-una ko nakita aswang pareho ta edad. Nadumduman ko gilili pa ko to sang kulba. Mamangkot ko gali simo nung anong man ang tsura kaswangaw. Kurinot nang iya tsura to. Pero damo-damo klase aswang. May manananggal, may tiktik, may abwak, basta damo pa. Pero ang aswang ari di sa amon lugar, gintawag di sa nga mumunggo. Kurinot niya ang tsura ya, kag damo-damo, bulbul. Pero ang postura ya do iya gini katawo. Gina-imagine ko lang nung do ilo ay gigili tsura yan oh. Laway eh. Pero kung magpakita na karon si mo, basi idlagan ka.
Basta dugay lang mo pakita kulba nga duwa ha. Kag hindi ka mo magpalayo sa akon. Ang himuon nyo, antes ka mo buno da o maglabo sa aswang, antes ka mo maglatigo da bala. Habuyan nyo sa danay asin para mas epektibo pagid. Kopya nong. Tani madakpan na sa subong nga gabi. Basta paminsaron nyo gid, himuon nyo gid ang tanan kay may pamilya pa kamo nga gapaabot sa inyo pagpuli. Pagkatapos sa ginambal tong ni Manong, daw may nagsulod nga kaisog sa akon nga daw gusto ko na magbumbahan na kontra aswang. Samtang ginastorya ni Manong tanan niya nga mga naagyan sa amon kung paano sa naging sorwano o albularyo, nakabati na kami sang taghol kaido kag wala lang dugay gulpi lang man ni nag-alulong. Mga alas 8 kami nagbantay sa sagwa sang balay kag nalabutan lang kami mga alas 2 liwat sang kagahon bago kami kabatsyag sang lain. Kabati ka mo to? Pero parara na kamo kay kabalo ko arilan ni sa palibot katanaw sa aton. O nong, daw hindi kita mayong huni kay mga iduaw. Dogi nabatsyag ko kulbaaw, nung? Ano ni man? Batui kulba nyo. Hindi gid ka mo magpadala-dala sa kulba kay diragi ka mo na madisgrasya. Mga 5 minuto guro nga nagpanilag kami sa palibot. May mga nabatsyagan kami ng mga kalas-kalas sa mga kahilamunan kag daw may mga gadlagan bla nga hindi namon mabalaan kung ano. Hindi na kami pagpauga kay kabalo kami nga aswang ka. Tistingil lang dibla palapit kay mataga agin namon. Kung isog ka, gwada. Hindi na diya pagilapte ang upod namon. Nung, para na sa ano nang ginakaon niya? Lintics, pati kanding, biktimaon mo. Di puga karyo. Sang natuunan sang flashlight ang gakaon sang kanding, daw nagkurog ang akong tuhod kag daw hindi na ako kagiyo sa akon nga ginatindugan. Intsakto gid ang hambal nila sa amon nga daw amon niyang tsura ya perte kakululbaan. Nagbalik lang ko sa akon nga wisyo kay nagsinggit si Manong. Buligin nyo ko. Samtang ara sa sakon tubangan, hanutan nyo dahil sa sabutot pagi sa likod. Sige nung, lintiks nga aswang ka, Rico. Sige toy, gamatama na sa luya. Ari pa o, sangga. Hanuta, hindi nyo paguntate. Lapit to nga ka oras nga atubang namon sa aswang antes ini magluya sa gintuman nga labo kag latigo namon sa iya. Gulpi ni naglagan sa kakahuyan pero naghambal si Manong nga pabayaan namon kay kabalo na sa nga hindi magdugay sa damo nga buno kag pila sa lawas ya. Ang importante ko no, wala may napatay o may nabiktima sa amon. Hindi nyo na to paglauta. Pero subong, kinanglan ta Japon maghalong. Ka magbantay kay hindi ko sigurado kung isa lang din ang aswang sa aton. Basi damo pa sila. Di puga. Gakurog yapon ang kunod-unuran ko nung intsakto ginangambal nila. Biskan damo man takaros kag pilas tungod sa mga aswang na to. Ang instinct tagid nga mabuhi ara man yapon sa lawas ta. Do wala na ko kusog nung, at tiil ko hindi nakatindog. Ano na? Ano na oh? Nagabasa? Nangihi ka? Pasensya, ginong, kaya hindi na ko nabi mapunggan. Nagkinadlaw pa ang tanan matapos ini nga matabo. Sa kadamo-damo namon nga naagyan, nagtubang kami sa aswang. Pagkatapos sa to, dito panangi sila toy. Noy, kamusta ka mo da? Kamusta mo? Wala nang aswang? Oklami dit yoy. May mga pilas kami di pero hindi kita man kadalom. Diyos ko, yan, damo kapilas. Ako lang ni Tet, hindi ka na magkabalaka. Importante buhi ko de. Basta ang promisa mo pakilala mo kay papa mo Matapos ang gabi nga to, wala na nagbalik ang aswang. Pagkabutlag sang adlaw, may nabalita si Manong nga halin sa iya kilala sa banwa. Intsakto ginanga ko ginapinsar. Ang bana sang gabaligya sudan do sa banuang aswang.
Nakita to sa sakon kilala nga garunda tagagabi. Damo sa kuno pilas kagakamang na lang sa pakadto sila balay. Ginpangita ko nila pero wala sila kabalo nga aray ko di sinyo. Ginkaduan man to namon ang balay nila pero wala na to tao kag ang iban nga gamit wala na. Ti, paano na nung? Pasimang perwisyo pa na sila. Wala ta kabalo kung buhi pa sa or patay na. Ay, amo man na ganit. Ito ang inapinsyar ko. Pero ang importante, subong, wala na. Okay na kamo. Ok na ang upod nyo kag ang disgrasya, wala na. Ang mayo pa, prekorar na kamo da sa mga gamit nyo kag magpauli na kamo sa inyo nga lugar sa nga temprano pa. Kag mga apo, pasensya gid gali kung amo man yung naagyan nyo sa lugar namon ha. Ok lang lo. Importante lo, wala may natabo nga malain sa amon. Sige lo, may himos na kami. Lo, kung okay naman gid tanan dire, pwede dason, bakasyon, makabalik kami de. Wala gina siyang problema day. Pabalon ko lang sila toy kung hindi naman gid delikado dire kay pabalikon na kamo di ah. Welcome ka mo sa lugar namon. Di sige, ulaton na lang kamo di kay para hindi na kamo maglakat-lakat pa. May tricycle ko to sa unahan no. Sang natapos na kami panghimos tanan, naglisensya na kami kay Lolo nga malakat na. Ginpadalaan niya pa kami sa mga balanyos kag mga herbal. Ti, diri na lang matapos ang storya niyan, matit kag latoy upo di lang nga barkada. Sa liwat, toy, kagwaki, kung mabatian nyo man niyang storya, set adlaw nga makalagaw taliwat kag makabakasyon taliwat kay naidlaw na gid ko sinyo. So, diri na ini natapos ang storya. Sa liwat, kung may mga istorya kamuda nga gusto ipa-narrate sa amon, mabutang lang ko da Gmail sa comment section kag dara amo send sang inyo nga istorya para amon ni i-upload. Kag salamat igali sa mga pamati da biskan first time pa lang namon kag do hindi pa gid kami kabisado sa amon nga setup. So himuon gid namon ang best namon para may hatag namon ang istorya nga nami sa inyo. Kag guys, please guys pa hit sang subscribe kag like sang